Mga kapuso, evaluation sa jet grouting activity sa mga nagausmod nga haligi sa Ungka flyover ginumpisahan na. Bago nga traffic scheme sa Ungka flyover, wala pa napatuman subong adlaw. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Nagsugod na ang evaluation ng Department of Public Works and Highways Region 6 sa final stage sang jet grouting activities ng Ungka flyover. Pagkatapos ng evaluation nga himuon, ipatuman ang two-way traffic scheme sa lugar, agud hatagan ligwa ang phase 2 sang rectification sang Taytay. Lakip sa phase 2 among pagkuha sa mga seksyon nga nag-usmod sa Taytay sa diin ginumpisahan na sang ahensya. If you will notice, nag-aamat-amat na kami subong sa mailing or removing the asphalt overlay on top of the Ungka flyover. Una na ang ginpahayag ni Iloilo City Traffic and Transportation Head Uldarico Garbanzos nga maumpisa na subong adlaw ang implementasyon sang bago nga traffic scheme apang wala ini madayon. Suno kay Garbanzos, nagahulat sila sang update sa DPWH bangod handa naman sila sang Pavia Traffic Management in kaso may go signal na nagikan sa ahensya. The schedule is tentative, no? And there are, I think may mga equipment pa nga ginahingagaw nila tapos but will be ang ano nito sa last nga coordination sa magligad nga adlaw nga DPWH matawag lang kung magplastar na sila sa mga equipment. Sa tion nga matapos ng evaluation, posible ipatuman ang traffic scheme sa masunod nga semana. Pagkasiraduhan ang porsyon sang Ungka flyover nga pasulod sa Iloilo City. Himuon nga two-way traffic ang bahin nga pagwa sa syudad kag padulong sa Banwa sang Pavia. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.